Operasyon sang syudad sa modified mufflers kag illegal parking, baga padayon suno kay Mayor Jerry Treñas. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang positibong aksyon sang Public Safety and Traffic Management Office batok sa mga modified mufflers. Sandamlag lang, nag-umpisa sa pagpangdakop ang PSTMO sa mga magahod ng muffler, ilabi na ang mga motorsiklo. Suno sa alkalde, may mga complaints siya nga nabaton bangod sang perwisyo dala sang magahod ng mufflers. Kadamo tagalikramo ni isang mga magahod ba lang nga muffler nga modified nga muffler. Amo na nga bisan katulog ng tao, nga libot-libot pa magahod. So very happy gid ang aton pumuluyo nga sige-sige ni nga operation. Magpadayon ang operasyon sang PSTMO para magbantay sa mga mayor nga dalan sang syudad kag mangdakop. Sa piyak nga bahin, nagmando naman si Mayor Treñas sa PSTMO kag PNP nga suguran ang pag-operate sa mga naga-illegal parking vehicles. Kabahin ini sang preparasyon sang syudad para sa naghilapit nga Dinagyang Festival sa diin ginalauman ang paabot sang madamo nga bisita. Ang nasunta will be the illegally parked vehicles. Ang illegally parked vehicles nagpabudlay pagin sa aton nga dalanon kay madamo na ang aton nga mga salakyan sa dalan na dugangan pa sang ini nga illegally parked vehicles. Ang aton nga PSTMO will be presenting to me a plan kay siling ko one street at a time. Hindi nga daw hapaan mo tanan, kay kung hapaan mo tanan, may ka man obrahan, no? Isa ka street at a time. They will be presenting it to me together with Colonel Garbanzo and Jack Condro. Kahapon lang, may kabugusan nga 128 ka mga illegal parking ang nadakop sang PSTMO kadungan sang pagsugod sang ila operasyon. Ginalauman nga madugangan pa ini sa masunod nga mga inadlaw bangod sang ila padayon nga paglibot sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.